Gin-activate na ang 4 kadugang nga panibag-o nga police station sa syudad sang Iloilo paagi sa pagpanguna ni PNP Chief General Francisco Marbil. Suno kay Marbil nga ginapasiguro nila nga mahatagan sang tampad nga serbisyo publiko ang mga pumuluyo kag malabot ang handom ni Presidente Bongbong Marcos sa patag sang peace and security. Sa slogan ni Marbil sa Bagong Pilipinas nga ang gusto ng pulis ligtas ka, luyag sini nga mabalik ang bug-os nga pagsalig sang publiko sa kapulisan. Ginahaylo man sini ang tanan lakip na ang LGU kag iban pa nga ahensya sang gobyerno nga magkooperar sa ila agud malabot ang katawhayan sa palibot. Samtang nahibaluan nga ang Police Station 7 ang yara na hamtang sa Eye Care Center sa Barangay Tanza, Esperanza City proper nga ginapamunuan ni Police Captain Jobert Amado. Si Police Captain Lester Oliveros naman ang officer in charge sang Police Station 8 nga nahamtang sa Old Barangay Hall sang Barrio Obrero, Lapuz. Officer in charge naman sa Police Station 9 nga yara sa Uswag Youth Center sa Barangay MH Del Pilar sa Haro si Police Captain Jeffrey Delgado. Samtang si Police Captain Nonito Venteroso naman ang officer in charge sa Police Station 10 nga yara na hamtang sa ICC Mandurriao. Nahibaluan man nga magluwas sa 4 ka police stations, gininaugurahan man ang 4 ka panibago nga proyekto sa Police Regional Office 6 kaangay sang adoration of mini park, drainage and flood control system, PRO6 road network kag multi-purpose building. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.